Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Matapos ang duha ka adlaw sang masapwan ang mga utod nga kamot sa basurahan, isa naman kabangkay sang lalaki ang nasapwan sa barangay Mansilingan sa Bacolod. Ang biktima isa ka manugbaligya sang isda kag napreso na anay bangod sang kaso may angot sa illegal nga droga. May report si Romeo Subaldo. Pinatawag ko mo tani, ma'am? Nagdala na sa punerarya mga 5 minutes ago. Pag-abot ni Bea Bumbate sa May Simon Village, Barangay Mansilingan sa Bacolod, nahimos na ang bangkay nga nasapuan kay ina sang aga. Ginpakita siya sa barangay tanod sang litrato sang bangkay. Ano si mo ah? Hindi naman gibe ah. Wala pa man ano, wala pa man confirm. Ay, sorry. Sige na. Pangat mo na lang kami. Oto dia? Pagkakita niya sa litrato sa bangkay, sigurado siya, kaya ini nga magulang nga si Henry Paul. Wala na siya untat sa paghibi, naghingagaw sila pa punerarya. Pagpanaog sa tricycle, wala na untat ang iya paghilibion, yara man dito ang sa nila kautod. Istorya ni Bea, mga alas 4 sang hapon, naghalin ang ilang utod sa ilang balay, wala na ni makapauli isang kagabi. Sige ini nila ka-chat sa messenger, pero ginasin lang ang ilang messages. Las 3 ang kaagahon, nag-reply ini nga magapauli na siya. Na-text niyo siya kagabi? Try niyo siya i-contact? Text na mo yun. Tapos pag sa kanya stress ang agaw, nag-reply sa Nag-reply pa siya? ang balya nga, ulatan nyo lang ako na mapuli na ko. Balik ka sa kagahon na, alas 3. Wala siya Safety kaabot. man ko tayo, wala magalit. Mo na nautod ko. Si Henry Paul, ang 22 anyos kag nagabaligya sang isda sa Central Market, kag residente sa Purok Sibukaw sa Barangay Banago. Napreso sa sadto bangod sa kaso angot sa illegal nga droga. Sunod sa kay Police Major Edmel Bonilla, hepe sa Police Station 7, nakabaklid ang mga kamot kag tiil, kag may duct tape ang mga baba kag mata sang biktima. May mga igo sa bala ang biktima sa nagkaninlaing nga parte sa iyang lawas. Nagapati ang pulis, nga ginwigit lang sa area ang biktima, kay wala man minabatian nga lupok sa pusil ang mga residente sa lugar. Bali may gunshot wound niya sa ulo daw, 4 sa ulo kag 3 sa dugan. So bali 7 tanan. Kasi bol ginulog lang di siya, sir. Most probably hinulog lang na da kay ang mga kumuluyod na kay nagit mangkot naton kung nakabati sila sa lupok. Di na daya gani hulog lang dai mo kartagaro lagting bation sa bilog nga village kay Pertikalilong. Sang Miyerkules gid lamang, may nasapuan man nga mga utod nga mga kamot nga ginbutang sa sabaw sa sulod sa galunan sang ice cream sa basurahan sa Barangay 2 sa Bacolod. May listahan sa mga persona nga naupod diri nga ginapaandaman. Ginusisa sang pulis kun bala nalakip diri ang ngalan sang biktima. Sir, ang ngalan niya sa listahan sa 22. So parang check ko do ay man ni kay lain iyang ngalan. Wala yan, no? Bumbati ni apelyido ni do gintanaw ko to ginadaw ay man sa. Sa pagpati sa PNP, may masobra sa duha ka mga persona ang may kahimuan sa krimen. Ila pa nga ginapadalman ang background sang biktima.